COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo, padayon nga naganubo. Mga expired nga bakuna sa syudad, pagabayluhan sang COVAX facility, kag rehabilitation sang Belfry Tower sa Haro Plaza, lauman nga matapos sa bulan sang Setyembre. Base sa pinakaulihing nga datos sang Iloilo City Health Office, halin Hulyo 1 tugtub Agosto 13, halin 29 nga confirmed cases sang balatian na naog ini sa 16. Bangod sini, ginalantaw sa karon sang lokal nga panguluhan ang pagbalik sa normal sang syudad kag pagpahanugot sang international flights. Ilabi pa nga naganubo na ang kaso sa COVID-19. Hugot nga ginaduso sa gihapon ni Mayor Jerry Treñas nga magpabakuna ang mga pumuluyo. Agud maprotektahan ang kaugalingon sa balatian kag magpadayon ang nubo nga kaso sang COVID. Ginkumpirma man sang alkalde nga pagabayluhan sang Gavi COVAX facility ang mga expired nga bakuna sa syudad. Amat-amat lang siguro. Ang klase, kinanlanagin man. Ang uli itong CDC ng pagwa na itong bisan positive ka, daw 10 days na lang, no? After 5 days, ma-swab ka. Daw matamat na kita pakadto siguro nga ma-endemic na ni. Kung negative ka, no? Basta importante may vaccination. Kag importante nga nagpagwa ng DOH nga tanan nga expired nga vaccines islan sang COVAX. So kita may mga expired kita nga mga vaccines islan na tanan sa COVAX, and then once ma-allow na sang second dose ang tanan, pwede na tanan maka second dose. Once ma-allow na third dose, ma-third dose naman kita, Samtang pagsuksok sang face mask sa syudad sang Iloilo, ginalantaw nga mangin opsyonal sa tion nga makalabot na sa husto nga porsyento sang populasyon ang nakapabooster na. Suno sa survey nga ginpatigayon sang Okta Research, Okta's tugon ng Masa Survey on COVID-19 Pandemic, sa bugos nga pungsod Pilipinas, 67% sang populasyon sa pungsod ang nagsabat nga magapadayon sa pagsuksok sang mask kung makontrol na ang paglaptas sang balatian nga COVID-19. 29% naman ang hindi naluyag magmask, kag 4% ang hindi pa desidido. Ang Visayas ang may pinakataas nga porsyento nga 39% sa hindi naluyag magpadayon sa pagsuksok sang face mask. Ginabantayan bala sang DOH nga makalabot kita a certain percentage of our population nga makabooster na. Once maka 50% kita kunong naka-booster na, pwede na ta maka-optional. Kita ginatanaw kong data ta daw sobra na kita yan 50%, but ang bilog nga population ang ginatanaw nila. Hindi naman rekisito ang pagsuksok sang face mask sa mga pungsod kaangay sang Canada, United States, France, United Kingdom kag madamo pa. Sa tinutuyo nga mas mapasanyog ang turismo sa syudad sang Iloilo, padayon ang lokal nga panguluhan sa pagpatigayon sang nagkalain-lain nga programa kag proyekto kaangay sang pag-rehabilitate sa mga plaza kag merkado. Sa karon, padayon ang rehabilitasyon sa Haro Plaza kag Belfry Tower. Kag suno kay Mayor Jerry Treñas, iyagin bisitahan ang plaza, kaupod ang contractor sang proyekto, agud diskusyonan ang progreso sini. Lauman sang pumuluyo sa syudad, ang dugang pagid nga atraksyon nga ipahamtang sa Haro Plaza. Akon lang update sa plaza, nag-meet ko sa contractor sang Haro Belfry. Last Friday, kagin pabalo sa akon, target nila still is September 15. Matapos nila tanan. And may bag-o tong statwa ibutang nila sa kay Gamboa bala. So duwa na to, si Lopesayna kag si Gamboa ang statwa sa Haro. So September 15 Haro matapos na. Pero una lang na anay ang Belfry, ang Lopesayna, Shrine kag ang bandstand. Kay ginatapos pa ang mga iban para sa phase 1. Ang aton dira bala nga lugar kay ting lapit bala sa Belfry, hindi pa matandog subong kay may
quarters pa ang mga workers ng Belfry. Ang Haro Plaza, Haro Cathedral, kag Belfry Tower ang kabahin sang Cultural Tourism Heritage Zone. Gani, ginapasigurado gid sang lokal nga panguluhan, ilabi na ni Mayor Jerry Treñas, nga mahalungan ini, bangod ini ang nagaserbi man nga isa sa madamo pangabugal sa syudad sang Iloilo. Kita gadali naman, parang by the end of 2024, tapos tanan tang plaza, tapos tanan tang markets, brand new na ang tanan nga makitaan ta. Tanan nga ginobra ta subong, gina-improve ta mga aton nga mga plaza, ang aton nga schools, ang daycare centers, ang health centers. Ginaobratan ni tanan because we want to bring Iloilo to the next level, no? Gina-rehabilitate man ang plaza sang Arevalo, Molo, La Paz kag Mandurriao agud magserbe nga heritage kag tourist spots sa syudad sang Iloilo. Ang mga programa kag proyekto sang lokal nga panguluhan sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas, ang bugalman sang mga Ilonggo. Ini ang magabulig sa syudad sang Iloilo nga madala ini to the next level kag mangin most livable city sa bugos nga pungsod. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.